Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Isang mga nagapanguna nga balita luka.
national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyo news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi, syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pagpangalagad sang Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw, Martes, Mayo 17, 2022. Makitaan kita live sa mga official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radyo Bacolod kag mabatian pagi sa www.aksyonradyobacolod.com.ph. Kaming inyo mga tagbalita. Aksyon and Defensor Lisay. Kag Aksyon Day Salazar para sa mga pangulong dinalan na una kita sa mga balita lokal. 11 ka mga tapasero ginigo sang kilat sa syudad sang Bago. Negros Occidental temporaryo nga hindi magbaton sang supply sang COVID-19 vaccine. Sa balita national, TNVS registration ginbuksan na sang LTFRB tubtub Hunyo 17. Pilipinas na record ang local transmission sa BA 2.12.1 sub-variant sang Omicron. Detalye sa mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Alamin kung paano sumali sa Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Pressure na tayo! Pressure na! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Aksyon Day Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress
stress ang tuman niya pag-usasang gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano niya action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imo nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imo pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Daughter Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concerned Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay sa 15. Kagkaroon sa litalinas ang mga nagapangunang balita lokal. 11 ka mga tapasero ang gindala sa may hospital matapos nga maigos ang kilat pasado las 3 sa sining hapon sa may Hacienda Concordia, Barangay Maaw, Syudad Sang Bago. Ging ka lang mga biktima nga Sanday Erson Subong, JR Blanca Susano Rojo, Reggie Subong, Leo Luardo, J. Baliota, Romo de Quinia Melody Hoxon, ang Hilito Tabayo, Danny Boy Alvarez, kag Carlo Peralta. Suno kay Kapitan Jovito Gahaton, nagakarga sang tubo ang mga biktima sang nagluntad ng insidente. Mabaskog nga ulan ang nagtupas may Barangay Maaw sining hapon. Apang suno kay Gahaton, padayon sa pagtrabaho ang mga tapasero bangod nga ginahingagaw nila nga matapos ang ilang trabaho. Ang mga biktima ang gindala sa may Bago City Hospital para sa pagbulong. Sa iban nga balita lokal, hindi ani magbaton ang Negros Occidental sang dugang supply sang bakuna kontra COVID-19 halin sa gobyerno nasyonal. Suno kay Dr. Claudelia Josefa Pabilio, ang in charge sa Provincial Health Office Cold Storage Facility, nakigangot sa iya ang tigdawas sang gobyerno nasyonal agud hibaluon kung pwede ini makapadala sang dugang nga COVID-19 vaccine sa probinsya. Ginpatag ni Pabilio nga wala sang pwede pahamtangan sa mga bakuna bangod madamo pang supply sini sa cold room sang PHO. Ilabi na ang Pfizer nga Violet kag Orange Cup. Nagpati si Pabilio nga ang pagpawalibad sa pila ka mga Negrosanon sa pagpabakuna amo ang rason kun nga madamo sa gihapon sa COVID-19 vaccines ang wala na usar. Magluwas sini liyaman na obserbahan nga may mga nagapamalibad sa pagpabakuna sa booster shots sa bangod na eksperyensyahan nga epekto sini sa una kag ikaduha nga dose. Sa report sa Department of Health, nagligad nga Marso 28 ang Negros Occidental may fully vaccinated nga 60.8% sa target population kag ginakabig nga pinakanubo sa Western Visayas. Wala man sila naghambal when. Ang message ako last night was maasya if our storage is enough for amonika kadamo. So as of now, we cannot kay full ang amon ultra low freezer. Hindi pa available. Ang kabahin sa pagpahayag ni Dr. Claudelia Josefa Pabilio. Tubdob na lamang sa Honyo 8 2022 ang pagpangalagad sang acting COMELEC Provincial Supervisors sa mga probinsya sa Western Visayas. Ining ginpahayag ni Attorney Roberto Salazar nga subong nagaserbe bilang Provincial Supervisor sang Negros Occidental. Suno kay Salazar nga sa mabot nga Hunyo 9 magabalik siya sa probinsya sang Aklan nga mo ang iya orihinal nga ginapangalagaran. Sa siniman nga adlaw magabalik sa Negros Occidental si Attorney Ian Lee Ananoria nga temporaryo nga gendestino man sa probinsya
ang Iloilo umpisa Enero 10 tuwing 2022. Ang pagbalik sa mga acting COMELEC Provincial Supervisor sa ilaw original nga assignment ang patigayunon isa kadlaw matapos ang election period sa Hunyo 8. 83.63% ang voter turnout sa Negros Occidental nagligad nga Mayo 9, 2022 nga eleksyon. Ini ang inisyal nga datos nga ginpresentar ni acting COMELEC Provincial Supervisor Attorney Roberto Salazar kag ginklaro din ni Salazar nga ini ang ginbase pa lamang sa Certificate of Canvass halin sa Consolidation and Canvassing System o CCS. Dugang pa ni Salazar nga sa 1.6 million ka mga nakarehistro nga botante sa Negros Occidental, 1.3 million pa sa mga ini ang o kung 1.3 million sa mga ini ang nagboto nagligad ng eleksyon. Sa karon ginahulat pa ni Salazar ang report halin sa mga banwa kag syudad nga moang basihan sa pagpasa sa pinal nga listahan sa kadamuon sa mga botante nga nagboto kag nagperma. Sandigman sa Election Day computerized voters list. Sa records ng COMELEC, ang Negros Occidental may 1,619,236 ka mga registered voters. Mas mataas ay kumparar sa 1,536,384 sa nagligad nga 2019 nga midterm election. Sa duga pa nga balita lokal, ginatugyan ni Bacolod Vice Mayor Sid Familyaran kay Mayor-elect Albi Benitez ang pagdesisyon sa mga liderato sang local interagency task force sang syudad sa Bacolod. Suno kay Familyaran nga nagasurvey karon nga chair sang local IATF, wala pa may baluan kung bala magapabilin ini sa IATF pero sarang ini makatrabaho upod ang iban nga personalidad. Pero ginsistyon sang vice alcalde nga tagan sang exposure kag responsibilidad, ilabi na ang mga hubines nga mga opisyal. Ginpahay ni Familyaran nga iyaman ginabilin sa Chief Executive ang pagdesisyon ang sa operasyon naman sa Emergency Operations Center. Sa katapusan nga balita lokal, ginpahayag ni City Legal Officer Attorney Joselito Bayatan nga padayon ng ila preparasyon para sa mataway nga transition sa masulod nga administrasyon. Sang Lunes nga adlaw nagkigsapol si Bayatan kag City Administrator Edward Joseph Quansing kaupo ng department heads. Suno kay Bayatan, hindi na bago sa ila ang transition bangod sang 2013, nagtukod man sila sang team sang nagpungko sa pwesto si Anay Mayor Monico Puentevilla. Dugang panibayatan ang transition team pangunahan ni outgoing Mayor Evilio Leonaria kaupod sang duha ka appointive officials bilang focal person lakip na siya kag ang city administrator. Ginklaro man ni Bayatan sa taran nga transition team nga naga-supervise man ang Department of Interior and Local Government. Sa karon suno kay Bayatan, ila ginahulat ang schedule sang gintukod nga transition team sa masunod nga administrasyon. Sa naibaluan, ang transition team ni Mayor-elect Albi Benitez ang pangunahan ni re-elected Bacolod Congressman Greg Sataya. Sa balita, sa aksyon! Action Radio Philippines Standard Time na sa 21 D3 Biofood Supplement. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Presyar na tayo! Presyar! Every day is Fire Prevention Day.
Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaangis ang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Aksyon Day Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa iba nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concerned din baha man. Uy! Kaya tinagaman apat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasuwag nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang continuous rin ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayar sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang
sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sang tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Aksyon Day Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako balik si Defensor of Aksyon Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Aksyon. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Aksyon Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Aksyon na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Sang mga balita inbuksan na sang LTFRB ang registration para sa 8,000 ka mga units ang Transport Network Vehicle Services sa TNVS tubtob Hunyo 17, 2022. Suno sa LTFRB tubtob lamang sa 200 ka mga aplikant sang ilang makomodar sa kada adlaw kag isa ka aplikant ang sarang makaregister para sa isa ka salakyan. Sa datos sang LTFRB mayroon sang 7,870 ka slots ang buksan na. 7,000 ka mga slots ang para sa National Capital Region, 220 para sa Region 3, 500 naman para sa Region 5, kag 150 para sa Region 6. Ang mga aplikante dapat nakarehistro online sa system sang LTFRB. Ginabisuan naman ang mga aplikante sa gawas ng Metro Manila nga personal nga magpadulong sa mga regional office para mag-file kag igapatuman man ang first come, first serve basis. Nakadetect ang Pilipinas ang pinakaunang local transmission sang Omicron sub-variant nga BA2.12.1. Ginpahayag ni DOH Undersecretary Maria Rosario Vergere ang 3 ka bagong kaso sang sub-variant na record sa Western Visayas region. Suno kay Vergere, isa sa 3 ka kaso ang fully vaccinated returning overseas Filipino gikan sa United States kag ang duha amo ang local cases. Isa sa local cases naman ang fully vaccinated samtang ang isa gina-verify pa sang DOH. Sa karon ang kaso sang Omicron sub-variant sa Pilipinas, yara na sa 17. Sa iban nga balita national, magabalay ang Civil Service Commission o CSC sa implementing rules and regulations on IRR. Angot naman sa laing nga naghatag sang differential pay sa mga empleyado sang gobyerno. Sunod kay Commissioner Eileen Lizada, magapakig-angot sa ila or magapakig-angot sila sa Department of Budget and Management. Kagbuas nga daw Mayo 18 may patigayon sila nga pagsinapol. Si dalam sang RA 11701 ang night shift differential ang hindi maglapaw sang 20% sa kada oras nga basic rate sa empleyado sa kada oras nga pagtrabaho umpisa alas 6 ng gabi tubtob alas 6 ng aga. Ang ini nga benepisyo ang ginahatag sa mga empleyado sa gobyerno humbalin sa Division Chief papanaog lakip man ang mga nagatrabaho sa government-owned or controlled corporations ngang inatrabaho ang permanent, contractual, temporary o kun casual. Insist
gipostar ni House Deputy Speaker Rufus Rodriguez nga kinahanglan padayunon sa Kongreso ang canvassing sa boto para sa presidente kag vice presidente sa masunod nga semana. Nagwang payag ni Rodriguez matapos nakarabot na sa Korte Suprema ang petisyon nga tuyukan silahon ang Certificate of Candidacy ni Presumptive President Ferdinand Marcos Jr. sa 2022 nga eleksyon. Patag ni Rodriguez, ginasaad sa konstitusyon nga kinahanglan tapuso ng canvassing bangod mayara inisang timeline, magluwas na lamang kung may restraining order na ginpapanaog ang Korte Suprema. Sa balita, una sa aksyon! Aksyon Radio Philippines Standard Time na sa 33 sa inyo nabatian ang kabugusan nga mga balita sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw May 17, 2022. Happy birthday Aksyon kay Doc Ramil Oy. Kay Aksyon JM Baike. Yes, happy birthday. Saliwat kaming inyo mga tag-balita. Aksyon ang Defensor Lisay. Kag Aksyon Day Salazar. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio!